The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pablo sa mga taga-Galacia kapitulo 6. Kag akon pagabasahon ang versikulo 8. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa Galacia kapitulo 6 versikulo 8, kay ang nagasabog sa iya kaugalingon nga unod, magaani sing kaduluntan gikan sa unod. Apang ang nagasabog sa Espiritu, magaani sing kabuhi nga dayon, gikan sa Espiritu. Amoyad to ang title sang hymn nga aton nga ginapamatian, kag ginakabig ini siya nga hymn of obedience and consecration. Kag sa pagkamatuod kabay pa nga amo ini ang kalantahon sang aton man tagsa-tagsa ka mga tagipusoon nga magsunod kita sa aton nga Ginoo sa iya nga pagtuytoy kag sa pagpangulo sa aton, kag subong man nga magupod kita sa iya sa tanan-tanan nga tion. Kay amo ini ang handom sang Ginoo sa imo kag sa akon. Subong ang isa ka sanga hindi mabuhi kung hindi siya maangot sa puno. Ikaw kag ako hindi kita makapadayon kung hindi kita maangot sa aton manluluwas nga amo si Kristo Jesus. Kay ang aton kaluwasan siya ang naghatag sa imo sang sini nga kaluwasan, kag subong man ang aton Ginoo si Kristo ang makasarang kag wala na sang iban pa nga mapadayon naton ining kaluwasan nga gintugyan niya kag ginhatag sa imo kag sa akon, kag subong man siya ang magahimpit sini sa tanan-tanan nga saad, tanan-tanan nga iya nga promesa sa imo kag sa akon sa kaluwasan nga ginhatag niya. Kakatahom sini kay kita wala sing bahin sini, kag ang ini nga kaluwasan ginhatag niya sa aton nga libre, kag tungod sini ginakabig nga isa ini kabugay nga ginpakamaayon niya sa imo kag sa akon, kag tungod yara kita sa iya, ang iya nga tuyo kag plano nga magapabilin kita sa iya, nga magkabuhi, magsalig kag maglaom sa aton Ginoo kag manluluwas nga amo si Kristo Jesus. So kabay pa ngayad to kalantahon makapadayon gid sa pakamaayo kag magaaman sa aton sa bulaton ning itugyan sang Ginoo sa aton sa sininga adlaw. Na magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sang aton nga Ginoo, kag ang bilog nga dinalan halin sa versikulo 1 tubtob ini sa versikulo 10 sang kapitulo 6 sang kasulatan ni Pablo sa mga taga-Galacia. Makita naton diri ang isa sa mga pamaagi nga ikaw kag ako makapangabuhi nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga wala sing kahusayan o kun magamo nga kalibutan, kag nga ang encouragement diri sang aton Ginoo sa aton amo nga magpangalagad kita, magmangin mabinurigon kita sa aton nga isig kapariyo nga mga tumuluo. Kag ang ini nga dinalan naghatag sa aton sang mga nagakalinlain nga mga kinanglanon nga dapat naton sugataon, mga kauturan naton nga nagakinanglan sang aton nga pagbulig, kag subong man nga naghatag siya sa aton sing mga pila ka mga kaso sa makauturan naton nga dapat naton buligan. Halin ini siya sa versikulo 1 tubtob sa versikulo 6. Kag pagkatapos sini naghatag siya sa aton sang sabat o kon rason
o kun tinutuyo nga magbulig kita. Kag ari diri ang prinsipyo nga makita naton. So nauna diri nga masapwa naton di practice samad. We are to restore, we are to relive, we are to re-examine, and we are to reach out. No? Amo ina ang makita naton sa pulong sa Ginoo. Sa versikulo 7 kag 8 makita naton diri the principle stated. Ano ini nga prinsipyo? The principle of sowing and reaping. Kag ang isa ka butang nga makita naton nga katulad ang ini nga prinsipyo sa mga mangunguma. Ang mangunguma nagasabog, nagapanggas sila kag magaani sila sang patubas sang ila nga gin sabog o kun ila nga gin panggas. Ang ini nga prinsipyo nga nakita naton nga matutuod ini sa kabuhi kag sa eksperyensya sang mangunguma sa aton kabuhi kag eksperyensya sa aton espirituhanon ni pagkabuhi amo man sini ang makita naton. So sa diri sa versikulo 7 nagamba na Biblia, dili kamo magtalang ang Dios indi tiliaw-tiawan kay bisan ano ang ginasabog sang tawo ina man iya pagaaniyon. So kung sa aton pa dili naton makita ining prinsipyo sang ginatog naton pagsabog kag pag-ani kag indi naton pwede mabaliwala o kon aton ng pabulag-bulagan o kon aton nga lipat-lipatan ang ini nga prinsipyo kay kon wala naton ini ginatagan sang dako nga pagtamod nagainbitar kita sang paghukom sang Dios kay ang Ginoo indi naton masunlog, hindi naton mainto, hindi naton siya mapatalang. Kung ano ang iya nga prinsipyo nga ginpasad sa pulong niya, iyagid ina pagatumanon. Kag ang isa diri ka prinsipyo, amo ining prinsipyo sang pagsabog kag sang pag-ani. So nakita na naton sa ginatog naton farming experience ang ini nga prinsipyo, you reap what you sow. Kung anong imo nga ginsabog, amo man ina nga binhi o kung amo man ina nga klase sang produkto ang imo nga pag-aanihon. Kung santol ang gintanaw mo, santol man ang imo nga pag-aanihon. Kung palay ang imo nga ginsabog, ang imo nga patubas palay man. Ikadua nga nakita naton kag nasapwa naton, your harvest is greater than what you sow. Ang imo nga patubas, ang imo nga ani, labaw pa, dako pa sang sa binhi nga imo nga gin panggas. Ano bot silingon sini? Ang mga butang nga ginahimo naton may dako kag madamo nga konsekwensya nga ma-eksperyensyahan naton sa pila ka adlaw. Subong nga gamay binhi, dako ang patubas, gamay nga desisyon, gamay nga butang nga ginhimo naton, may dako ina, may madamo ina nga resulta, may madamo ina nga konsekwensya. Amo ina ang prinsipyo nga makita naton diri. Kag ay katatlo nga naton-an naton, you reap later than you sow. Ang bot silingon sini, may ara kita ginatawag waiting period. Kung ano ginsabog ta, hindi ni dali-dali nga maani naton. Pero may anyon gid kita. Amo ina ang prinsipyo dira nga makita naton sa Biblia. Patod gid ang pag-ani. Sa ginambal naton ayhan, hindi man agad-agad, hindi man insigida, pero mag-abot ang sinimana, mag-abot ang binulan, ang tinuig. Dra kita mag-aani sang konsekwensya nga aton nga ginhimo. Or may posibilidad man gani nga hindi naton ini maani sa sini nga pangabuhi naton subong. Apang naibaloan naton nga mag-aani gid kita sini
didto sa ginrian sang ato ni Ginoo sa tion nga iya kita paghukman kung paano naton siya gin alagad. Di amo ining mga prinsipyo nga makita kag matun-an naton subong sa ginhambal sang pulong sang Ginoo sa aton. So ari no sa aton yung pagtuon sini, paano naton mabutang ini sa aton espirituhanon yung pagkabuhi? Kay nga man nagambal ang pulong sa Ginoo sa aton diri sa versikulo 8, kay ang nagasabog sa iya kaugalingon nga unod magaani sing kaduluntan gikan sa unod, apang ang nagasabog sa espiritu magaani sing kabuhi nga dayon gikan sa espiritu. Una diri ang kamatuoran nga makita naton, duwa lang gid katalamnan ang aton nga sa buugan bilang isa ka tumuluo. Ano inang atalamnan? Ang talamnan nga ginatawag naton unod, kag ang talamnan nga ginatawag naton espiritu. Flesh and spirit. Amo lang na ang duwa ka talamnan nga sa din ikaw kag ako nagasabog sang aton nga mga binuhatan. Now, ano ang buot-silingon sang flesh, sang unod nga ginambal diri sa Biblia sa aton? Kag ano ang buot-silingon sang espiritu nga ginhambal sang sini nga dinalan sang kasulatan sa aton? Now, una sa tanan kun lantawon naton ining unod para makita naton ang iya sini nga resulta. Ang anihon naton amo ang kaduluntan. Na mauna kita anay bala sa pulo nga kaduluntan agod nga makita naton kung ano ba't silingon sang ginatawag naton diri unod. Ining pulong gali nga gingamit sang Biblia sa aton amo ang pulong nga corruption. Nagalarawan ini gali kuno sang isa ka pagkaon nga napasar na bala kung sa aton pa napanos o manang pulong nga ginagamit sa ato, no? So kung ang isa ka pagkaon nga napasar na, isa ka pagkaon nga napanos, hindi maayo nga kanon. May posibilidad pwede mo na makaon, pero hindi na maayo ang iya sabor, hindi na maayo ang iya nga itsura, hindi na maayo ang iya nga baho. Di kung kanon mo na, anong matabo? Malain ang imo nga tiyan kag makahatag ina sang katalagman sa imo. Kay basi kun magmasakit ka pa kag maglala pagid ang imo nga sitwasyon. So umuni ang paglaragway sang pulong sa ginodra sang korupsyon. So kung sa aton pa magambal kita magsabog sa unod, ang resulta sini wala sing kaayuhan. Ang resulta sini amo nga wala sing kahulugan, wala sing bili, kapirdihan, kahuluyanan, kasakitan, kag subong man pagtangis. Amo ni ambot silingon sang pulong diri nga gingamit ni Pablo sa aton. So ano ang buot-silingon sang ginatawag diri unod? Ang pagsabog sa unod. Now, kung lang taon gali naton sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga ang pulong nga unod pwede man ining ang physical nga unod, ining aton gid balalawas. Pero sa paggamit ni Pablo sa sini nga pulong flesh, unod, ang buot-silingon sinigali amo ini ang sala nga nagatiner sa aton kabuhi. Ang buot-silingon sini amo ini ang aton nga kinuugali o kon pinamatasan nga sala nga batok sa tinutuyo kag plano sang Ginoo nga sa pila ka adlaw tinluan ini sang aton nga Dios pakamatarungon niya sa adlaw sang iya nga paghimaya sa imo kag sa akon. Amo ini akon aton gali nga lantawon. Ining ginatog naton flesh, it refers to our sinful tendencies. Naibaluan naton nga ikaw kag ako may bag-o na kita nga kinaiya.
Kag ina ang kinaiya, amo ina ang Diyos nun nga kinaiya, mataro nga kinaiya. Apang wala pa mahimpit ang aton nga pagtubos ang aton nga Ginoo sa aton nga mga sala. Tungod yari pa kita sa presensya sang sala. Wala sa payan nga positionally speaking, we are redeemed. But practically speaking, we are still being redeemed. Amo ina makita naton sa pulong sa Ginoo. Amo na nga ang aton nga ginatog sanctification, ginagamit naton nga pulong progressive. Nagapadayon pa. So, amo ini nga katabo diri. Gani, kung lang taon naton sa Biblia, may posibilidad gali nga magapanggas kita sang aton nga mga binuhatan sa unod. Ano ini? Mabalik kita sa ginambal sa aton diri sa Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Kay diri naton makita amo ini ang mga kinaiya sang unod. Kag amo ni ginambal niya, karon hayag ang mga buhat sang unod. Ano ini? Nga mga amo, pagka makahiliwason, pagkahigko, pagkaulag, pagkadiwatahan, pagkababaylan, kaawayon, pagpinuyas, kaimon, kasingkal, pagbinahain-bahin, katuhay-tuhayan, hiriya, pagkahisa, paghubog-hubog, paggansal, nga kinalipay, kag ang kaangay sini. Di kun aton nga lang taon, amo ini ang ginatawag naton mga binuhat sang unod. Kag ang ini nga dinalan sa kasalatan nagatudlo sa aton nga ini nga mga butang kun ginahuptan ini sang isa ka tumuluo sa iya kabuhi. Indi ini makapihimaya sa Ginoo kun indi makatag ini sing kaduluntan sa iya kabuhi. It will poison his life because it will not give something beneficial to his life the moment he will live according to the flesh. Amo ina ang ina nga dinalan sang kasulatan sa aton. Ang butsilingon sini kun sa aton kabuhi, ang aton nga ginahuptan sa aton tagipusoon ang kadumot, ang kaisa sa isig kaparyo, ang pagkadalok, ang paghinubog. Ang ambal sa Biblia sa aton nagapanggas kita sa unod. Kag anong resulta? Katulad sang pagkaon nga napasar, pagkaon nga napanos, hindi na makatag sang kaayuhan, kun hindi makatag ini sang hilo sa kabuhi sang tumuluo. Sa piyak kabahin, nagambal ang Biblia sa aton diri, espiritu, spirit. Ano ini ang espiritu? Now, kung lang taon naton, balik kita. Diri naton makita ang resulta sini. Ano ang anihon sa isa ka tumuluo kung nagasabog siya sa espiritu? Magaani siya sing kabuhi nga dayon. Kung lang taon naton, sa Biblia, nagahambal ina sang ginatawag naton life everlasting. Na wala ini nagapakita nga ang tao nga nagasabog sa unod, ang tumuluo nga nagasabog sa unod, wala iya sang life everlasting. Kay ang tanan-tanan nga tumuluo may life everlasting. Ti ano ini? Now, suno sa managatuon sa pulo sa Ginoo, it does not refer to the duration of life, eternal life, everlasting life, but rather to the quality of life. Kay kung aton gali nga lang taon sa pulong sa Ginoo, makita naton niya didto sa ginirian sang aton niya Dios. May nagakalain-lain nga mga posisyon nga itugyan ang Ginoo sa imo kag sa akon. Depende kung paano naton siya diri gin pangalagad. Kag ang ini nga mga posisyon amo ini ang magadeterminar sang aton nga pagpangabuhi. Kung may levels of rewards, there will be levels of judgments. Amo ina makita naton sa pulong sang aton nga Ginoo.
Now, kung may Biblia kamo, palihog bukas sang inyo nga mga Biblia. Mateo Kapitulo 25, versikulo 21, kag versikulo 23. Amo lamang ina gyapon ang ginhambal dira sang aton nga Ginoo. Amo ini ang paanggid na tuhoy sa mga talanton, kag nibaluan naton nga ang ini nga paanggid ang amo diri, amo ang aton Ginoong si Kristo, ang agalon diri, kag ang tagsatag sa katumuluo amo ini ang mga iya nga alagad o konsulugoon. Kag nibaluan naton ni ikatatlo diri, hindi ni siya matutuod nga tumuluo o kon matutuod nga sulugoon. Now, ano ang ginhambal niya sa nauna nga duwa ka mga ulipon? Naghambal diri siya, maayo gid, well done. Kanong ginabala? Maayo gid ulipon nga maayo kag matutom. Sa jutay nangin matutom ka, padumalahon ko ikaw sa madamo, sulod sa kalipay sang imo agalon. Now that particular statement implies that there will be rulership, positions of rulership in the kingdom of God. Kag depende ina kung ano ka katutom, kag kung ano ka kamasaligan niya klase sang ulipon. Amo ina makita naton diri sa pulong sang aton nga Ginoo. So, balik kita, diri gali naton makita nga ining eternal life, it primarily refers to the quality of life, to the higher positions, and not about duration. Kag ang ini nga dinalan sa kasulatan nagatudlo sa aton nga ang ining espiritu kung lang taon naton diri no, capital letter E ang gingamit. Persona ini, amo ini ang ikatatlo nga persona sa pagka-Diyos, the third person in the Godhead, the Holy Spirit. So, ang butsilingon sinigli, to sow in the Spirit, it simply means to walk in the Spirit. Magpanglakaton upod sa Espiritu. Amo ini makita naton sa Galatia Kapitulo 5, versikulo 16. Nagasiling ako, magawi sa Espiritu, kag dili ninyo pagtumana ang kailigbon sang unod. So, anong ba't silingon sini? Magambal kita gali nga sowing in the Spirit. It simply means to walk by the Spirit. Or, verse 18, apang kun ginatuytuyan kamo sa Espiritu, wala kamo sa idalom sa kasuguan. Ano ba't silon sini? To be led by the Spirit, ginapanguluhan, ginatuytuyan sang balaan nga Espiritu. Amo ining makita naton, kag masapuan naton sa sininga dinalan sa kasulatan. Kag man sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 18, ang pulong dira nga filled with the Spirit, napunan kita sang balaan ni Espiritu. It simply means that we are controlled by, directed by, led by the Holy Spirit. So, ano ang makita naton sa ginatawag naton balaan nga Espiritu? Sa tion nga magpasakop kita, magpadirihir kita, magpagiya kita, magpapangulo kita sa balang Espiritu, anong resulta? Verse 22 and 23 sa Galatians chapter 5. Apang ang bunga sa Espiritu amo ang gugma, kalipay, pagidait, pagbatas, pagkalulo, pagkaayo, pagkatutom, pagkamapainubuson, pagpugong sa kaugalingon, batok sa amo, walay kasuguan. Ti ang ina nga dinalan sa kasulatan, naghatag ina sa aton sing dugang pagid nga pagpangangkat. Amo ini ang aton gili kabuhi. The moment we sow in the flesh, we will reap corruption. We will reap shame, defeat, and poison. But if we sow in the Spirit, we will be rewarded
by the fruit of the Spirit. And at the same time, kung ang taon niya naton sa Biblia, ang aton kabuhi, makatag kay mian sa Ginoo, kag ang Ginoo, malipay kag mahamuot sini. So the challenge is, sa duwa katalamnan, ang talamnan nga dapat naton isabugan among talamnan sang Espiritu. Kag paagi sina, may kalipay, may kasiguruhan, kag may kahulugan ang aton nga pagpangabuhi. We can experience the abundant life, the fruitful life that God has in store to those who sow in the Spirit. Kabay pa nga ang Ginoo magapakamay sining pulong nga aton ginpamanadungan. Sa liwat ininyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamay.